de las Victorias, tabangan mo kami. Sa among tanan ng kasalanan, ikaw po mo kami. O iloy nga labing maluluyon, kabay kami ang patawaron ni Hesu Kristo imong anak nga makagagahon. Nuestra Señora de las Victorias, pagpili kami sa pangamuyo, agon mabaton pagpakamaayo ni Ginoong Hesu Kristo. Naabong mga kadalagan, kapay ipaambit sa amon tanan, karon kag sa kinabuhi walay katutuban. Nuestra Señora de las Victorias, sa imo ang kadayawan, kapangamuyo nga imo tuytoyan sa hatong makadalagan. Nagadayaw kami sa Amay, sa Anak kag Espiritu Santo, isa ka Dios tugtog sa katugtog